Pwede gid, no? Magkakaunsang mani kay makabuligid sa inyo sa pag-control sa inyo kalamay sa dugo na. Kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini Abdo makabuligid ang pagkaunsang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles may oil mismong mani di ba ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles inang mga early signs of aging na pareho abi sang discoloration paglain na sang kolor sang skin mo kag ang mga wrinkles man sa imo pan especially sa imo guya posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani ma-resolve gid inang problema ninyo ara naman beauty tips na para sa inyo ang mani as in very very rich pagid sa vitamin C nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin so nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa amo kasi na ara yaman ni natural nga pamaagi para nga maka produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang maniti. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms. Di ba lang, hambal na naton, may ara roasted, masilin sila iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter wow namit gidiya no lain-lain nga klase may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton may ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid magluwas sa salted Radio Philippine Standard Time las 5:05 na diri kita mga balita naton sa puwersa sa ngaton kapulisan bitaw head liba aminado dako ang iya responsibilidad sa problema sa trapiko sa siyudad sang Bacolod. Luis Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Mayara sa 252 ka mga traffic enforcer sa Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw diri sa mga syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Bitaw Head Police Major Junji Liba, 203 Action Friend. Ang yara sa Dalanon, 152 ang yara sa opisina sa Bitaw. Sunod kay Liba Action Friend, kinanglanon ang dugang 80 to 90 ka personnel agad makompleto ang 350 ka traffic enforcer sa syudad sa Bacolod. Sa pagdugang sa personal Action Friend sa Bitaw Office, kinanglanon
gananon ang dako nga budget para sa sweldo sa mga empleyado kag office supply. Plano ni Liba Action Fred nga ipaidalom sa special training ang bago magasulod kag ang daan nga personal sa bitaw agud mahanas ang ila ihibalo sa pagpatuman sa trapiko sa syudad sang Bacolod. Suno sa kay Police Major Junji Liba, ipatuman ni Action Fred instrikto ang mga ordinansya sa trapiko agud mapaganhagan kung indi gid ba mapauntat ang kagutok sa daranon diri sa may syudad sang Bacolod. Aminado si Liba Action Fred nga kadako siya sa ginaabaga kag responsibilidad sa nagapangunang nga problema sa trapiko diri sa syudad sang Bacolod. Grabe gid ang problema ta, so kinahanglan ta ni ibantayan lalo na subong medyo ang tiempo lain no, may mga pagbaha-baha, so we need our traffic enforcers gid sa dalan. Apil ka lang sila sir kasi taga-akala nila na iligwa gid. Yes, so amo na gitagaan man ta ano ni Mayor no, aton full discretion at kung paano aton nga courses of action kaya sa subong ti medyo budlay pagid man no, pero actually this will take siguro mga 2 to 3 weeks, all will be stable na. May apil ka sir sa Bacolod News? Yes, so number one, no, thank you for the opportunity, Action Eric, na mag-air ta sa aton nga appeal. No? First and foremost, bagong administration and we are coping with the situation pa kay bago. So I'm appealing to the public. Ina ba lang mga reklamo, no? That's very normal nga na-adapt ta kay makita naton sa aton nga mga enforcers bago. We need to train sa ila pa. So I'm appealing na instead na magreklamo, let's do our part by abiding the traffic rules and ordinances so that na ma-minimize nato ang problema ta sa dalan. Dugang ko lang, I'm appealing sa publiko na this is the chance kung sinong nagapamati that this new administration, no, we will be more strict sa pag-implement naton sa mga rules, no. I know damdamo na sang city ordinances ang Bacolod na available. The problem is the implementation. So under my command siguro I will exert our effort na strictly ma-implement naton so that maka-attain ta sa aton nga ginahandong na matawahay nga traffic. Bacolod Traffic Authority Office Head Forest Major Junji Liba sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Joseph Pacifico, nagamonitor sa Sitio Ambacan, San Enrique. Good morning. Sa Villalba Lopez Flores Family, Pamila Jobert, may katungtong kagrulan thanks gid. May lang nga pag-monitor. Sumuman kay Ray Flores Barayuga, good morning. Gamonitor sa Barangay Estipania, Fortune Town. Daga Fortune Town, good morning. Good morning kuno kay Miss Ruby Atienza, kag Miss Connie Gilaran. Kay Utay Benedicto Tamyaya sa mga gwapa nga personnel sa Norbing Hinubata Tailoring sa Plaza Mart naga-monitor tagsagid kakagahon. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. Kay Art Tandoy, monitor kami sa Hacienda Panggulayan tagsagid kaaga. Kay Rooney Kagalawan, bao si Jinky de Alagdon Aresya, good morning. Kay Jeff Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Ana Sinuro, Mikey Montilla, Cyrila Samar, Aguilion, Christian Manalo, Angelica Lapi, kag tanan nga tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Dira kay Angela Gayondato Castillo, good morning. Tamyoya Bataya sa Birot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, John Castillo, kag taga-Banga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Kay Dodge Dalida na morning kuno kay Perla Dalida kag kay Sinica Mahilom. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik ako pagkatapos ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga La 5:14 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 35-28. Una nga bula resulta 35 kag 28. Second draw 16-38. Ikadua nga bula resulta 16 kag 38. Third draw 10-6. Ikatatlo nga bula resulta 10 kag 6. Rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 649 kita. Jackpot 23,882,528. Jackpot 23,882,528. Ang resulta in any order 36, 9, 25, 42, 8, 16. Resulta sang 649, 36, 9, 25, 42, 8 kag 16. Sa ilo kita 642, jackpot 34,838,186. Ang jackpot
34,838,186. Ari ang resulta in any order 9, 10, 42, 8, 13, 41. Resulta sang 6 por 2, 9. 10, 42, 8, 13, kag 41. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Dira kay Pablito Benedicto Morning, tamyaw taga PhilPower Group Main Office, diri sa Bacolod. Kay ang ilagay yung dato Castillo, belated happy birthday ko no, sa apoya nga si Georgia, sino to? Si Georgia May Castillo Lauso sa P6 Purok Paghidait, Barangay Handumanan. Sa gayon dato family, good morning. Subungman, dira kay Nancy Garcia, good morning. Tamyaw ko dira sa pumuluyo sang Katabla, Talisay. Kay Lausa Mary Ann, tamyaw ko sa akong ginikanan dira sa Basak, Barangay Tanawan, kay Irenia kag Postino Lausa, kag sa pamilya Midis, shout out man, madamo gid nga salamat. Kay Baran Nini Rico, good morning kuno kay aming bukay aming Opsima Gingging Perez, Konsing Baran halin kay Nini Rico Baran sang sitio Pait La Carlota. Kay Albert Pore, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Mayo lang nga pag-monitora. Kay dira sa mall wala ta kakadto ba? Kay hindi mayo nga aton pamatyaga po huway-huway ta. Medyo relax lang anay. Kadaw ang balatian kung kaysa daw hindi mo mapulong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May asma bala kamo? Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga na-traffic to or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John. Anay sa City Hall, vaccination drive sa Bacolod nagapadayon sa duwa ka mall kag pila ka barangay. Balita City Hall. Detalye niyo po kay Action Art. Tayhupon, Action Art. Good morning, Action Fred. Ginklaro ni Dr. Ana Maria Laari Pornan nga nagapadayon sa karon ang vaccination drive sa syudad sa duwa ka mga mall kag pila ka mga barangay sa Bacolod. Suno kay Pornan, bukas o umpisa alas 10 ang aga tubtob alas 4 sang hapon ang SM City kag Ayala Mall. Samtang alauna naman sang hapon tubtob alas 4 sa bahin sang City Health Office. Dugang panipurnan ang schedule sang pagbakuna ang ginapatigan lamang sa adlaw sang Lunes tubtob Biyernes sa tag sa Kasimana. May separado man nga vaccination drive sa among mga inadlaw ang Barangay Alihis, Alangilan, Bata, Banago, Estefania, Granada, Handumanan, Mandalagan, Sumag, Singkang kag Tangob.
Bangod sa limitado nga mga personnel sang CDR animo, nagabulig naman sa mga operasyon kag kampanya ang tratapan sang Department of Health o kon DOH. Sa mall vaccination, may ara pa kita but it is manned by DO. We still have full vaccination against COVID-19. So namin may first dose, second dose, first booster, second booster. And pediatrics will have a first booster for 12 to 17 years old. Immunocompromised pediatric A3, eligible population 12 to 17 years old without comorbidity. So pwede na ang 12 to 17. So sites open, SMCT 10 to 4, Ayala Mall 10 to 4, City Health Office 1 to 4 p.m. Then we have barangays with vaccination. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Og morning da kay Dilyalyabe, gamonitor sa Charito Heights, Barangay Granada. Kay Nathan Burmio na sa Barangay Panakiaw, Isabela. Tamiyaw pumuluyo ko no, sa Barangay Panakiaw, Isabela, kag Sitio Sulbod, Moises Padilla. Kay Katiber, good morning. Basi Elizabeth Gamala, Rachel Elizabeth, good morning. Kay Francine Natalie Bautista, happy birthday. Kay Anan Bautista, halong pirmi ko no, happy birthday, Barangay Maaw. Sige, sa grupo tala sa kapihan, kamusta ka mo da? Arada pirmi si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Bida Tumbos da pirmida no, si Jobert Carion kung kisa si Mayor, si Bibitan, JC Sindico, Roger Aguirre, kung kisa gapit-hapit man Kay Boy Balada, good morning. Kay Dot Solibin, kay Monet Rujas, kay Nilson Distrito, kay Diok Torres da, kay Larry Benitez, Basi Maral, si Paried Tiangson, kamusta ka? Si Billy the Kid Caro, si Paul Hipis siya, kamusta? Si Jimmy Candelario, si Abner Magallanes, kung kisa, nagapulupungko man kag nagahapit-hapit sa kapihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners. Kag nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para... Sinapol angot sa patukuron nga DILG nga opisina ginpatigayon sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Action Marlon Hinubia may report. Action Marlon. May ginpatigayon nga pag sinapol kahapon sa may talatapan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. May angot ni sa plano nga pagpatukod sa nga bag-o nga building ang kontalatapan sa Negros Occidental Department of Interior and the Local Government o kon DILG. Ang ining sinapol ginatambungan sa DILG Negros Occidental Head nga si Roslyn Quintana. Angos sini nagpasalamat si Quintana sa gobyerno probinsyal sa sining duta nga kon propidad nga ginadonar nga amoning patukuran sa ila sini bag-o nga talatapan. Araman sa meeting ang pila ka mga engineer nga may papelman sa sining proyekto. Kalakip na ang iban pa nga mga opisyal sa DILG diri sa Negros Occidental. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:39 na kay Sherwin Hugos na. Sherwin Hugos nagamonitor ko no si Morina Esconde sa Russia sa barangay Sibukawan, Isabela. Kay si Selbek Bek, good morning, monitor idea sa Orchids Binubuhan, Pamilya Ismilya, Maglantay, Togelio, Nyunay, kag sa amon kapitan nga si Remy Halia, sige. Kay ni Misha Rukes, good morning, gamonitor ko di sa Tangob, taga Tangob, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa mayong aga, monitor sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Kay Silis John Dexter mayong aga, sige, good morning man. Kay Edi Laos kag Nanay Sabil sa Victorias, good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, arestadong 27 anyos nga lalaki matapos din serbihan sa warrant of arrest sa syudad ng Kabangkalan sa sitio Bula, Barangay Carolaan, syudad sa Kabangkalan sa gabi. Ang nadagpaan din kilala kay June Ray Teroga, residente sa sitio Bula sa Amuman nga barangay kag syudad. Ginaserbihan sa warrant of arrest si Teroga bangod man sa kaso nga attempted murder. Si Teroga piso karon sa custodial facility sa Kabangkalan PNP. Balita ni sa patrol ang sa Action ni Action Indinaboso. Una sa balita sa Action. Sa pasulod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Kay Roger Burgos na, tamyaw ya si Mama ya Winnie Giray Burgos, kag Brother Ronald Burgos ang Biscom Binalbagan. Kay Junalin Ninyal Di Crepito ga monitor siya. Tamyaw ya kuno RR Joy kag Junior Kate Macariula, Karin Guzman, Lager Di Gilia, madlaw-adlaw naga-monitor. Subong man si Mila Piliciano sang Talisay City. Good morning, taga Talisay. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag Quintay size daw maayo ng dinakmanay subong ang mga nagawangwang subong nagasirin nga daw wala giman sa importante bla nga daw pa VIP gid porti ng dinakmanay dito sa Metro Manila. Kung isa maayo man nimo kay gisaga sa lalig may ara ya nga hindi gid pwede nga hindi magamit sang siren katulad sang ambulansya. Pero ning iban diya nga pag-abot sa mga bisita, sus, ga rinagumbal ang hala, siren na wang-wang diri, wang-wang dito, daw abusar naman na. Daw hindi naman amo, no? Inablang daw ka mga arugante na, nga daw perti ang kapudiroso, nga mag-abot ang mga bisita na halap, pasiret sa mga wang-wang nila. Tiyan mo ni, isto to una si Presidente Aquino, ginunay ginhambal pagpungko yan mo nga walang wang-wang. Tisubong daw ibalik nila, kaya nakita nila daw epektibo ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!